Tulo ka ang imo palibot. Makita mo ang mga kakahuyan, kabukiran, ang Diyos nagtuga sa ila. Makita mo ang mga karabaw, kag kahayupan, ang Diyos nagtuga man sa ila. Ang mga manok, kag ang mga baboy, kag ang ido, gintuga tanan sang Diyos. Tanawa ang matahom nga kabulakan, kag pamati ang kapispisan nga nagaamba. Ini sila tanan ginhimo sang Dios. Siya amang matuod nga Dios nga nagtugas sang langit kag sang duta kag ang tanan nga yara sa ila. Pamati ang mga kabataan nga nagahinampang kag ang jutay nga bata nga nagahibi sa mga butkon sang iya iloy. Ang mga katawhan ginhimo man sang Dios. Sang gintugas sang Dios ang kalibutan, himpit siya kag matahom. Kag ang nahauna nga lalaki kag babay lunsay maayo kag balaan. Nagtuman sila kag naghigugma sa Dios kag sila malipayon. Ang Dios nagsugo sa tao nga dapat siya magtuman kay kun indi pagasilutan siya sing kamatayon. Apang sa kalibutan mayara man nga malauton ang yawa. Siya kaaway sang tao. Sang isa ka adlaw ang yawa nagbutig sa tao kag naghaylo sang tao sa paglalis sa Dios. Ang tao nagpakasala. Sa tapos ini ang tanan nga butang nagbalhin. Ang tao hindi na malipayon. Siya nahuya, kag nagpalagyo sa Diyos. Nagbatyag siya nga siya hubo, apang ang Diyos naghigugma sa tao, kag nagpangita sa iya, nga nagatawag sa iya ngalan. Adan, diin ka. Kutob sa tungation, ang tanan nga tao sa kalibutan, lalaki, babay, kag kabataan, nagpamati sa yawa, kag naglali sa Dios, gani ang tanan nga wala maghinulsol kag magtuo kay Kristo, magaanto sa infierno sa walay katubtuban. Ang mga tao nagahimulat sa pagpanago sa Dios, apang ang Dios makakita sang tanan, makahibalo gani siya sang aton hunahuna. Apang ang Dios naghigugma sang tao kag buot niya nga magbalik sa iya. Apang indi mahimo tungod sang iya sala nga subong sang dako kag madulom nga galom sa tunga niya kag sa Dios. Gani ang Diyos nagpadala sang iya anak, si Hesukristo, gikan sa langit, sa pag-angkon sang aton silot. Si Ginoong Hesus makahimo sini kay wala siya sing sala. Siya nag-anto sa krus tungod sang aton mga sala. Siya nag-ako sang aton silot agud nga kita makabalik sa Dios. Siya nanginmatay tungod sa imong sala. Kag niya nabanhaw siya gikan sa lulubngan kag nagbalik sa iya amay sa langit. Karon mahapos na sa imo ang pagpalapit sa Dios. Ang imo lamang himuon amo ang pagtuo nga si Hesukristo nagkuha sang imo sala kag pagbaton sa iya subong nga manluluwas kag Ginoo. Magapamati siya sa imo kun ikaw magapangamuyo. Piyo nga ang imo mata kag maghambal sa iya kag himuon niya ang imo ginapangayo. Magsiling ka, Ginoo ko, ginabaton ko karon si Kristo subong nga akon manluluwas. Tinlui ang akon tagipusoon sang tanan nga sala. Salamat sang imo pagbaton sa akon. Ang Dios nagatawag sa imo nga nagasiling, Kari ka kag indi ka na mahuyan. Kung ikaw mamatay, magapuyo ka sa walay katubtuban sa langit upod sa Dios.